Modo kayan liwat nga makatokar kag makahalad sang ambahanon matapos nadakpan sa ginkasang nga drug bypass operation ang aning nga miyembro sang banda nga binhi kag isa pa ka individual. Ini ang ginkasa sa 2nd Street, Juntado Subdivision, Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City, gabi sa Oktubre 22. Ang mga arestado amo Sanday Clarence Di Maisip, 54 anyos, residente sa nasambit nga lugar, kag Rodney Bernada, 62 anyos, kag residente naman sa Barangay Sambagharo. Suno kay Police Captain Ryan Christ Inot, officer in charge sa Molo PNP nga nabakla na mga inis ang isa ka plastic sa isang ginapatian Cebu gamit ang 8,000 pesos nga bypass money. Na-recover duga nga 8 ka mga plastic sa droga nga nagabugat sang 62 grams nga may market value ka 421,600 pesos kag na-recover man ang mga drug paraphernalias. Sa duwa kasi man nga monitoring na hibaluan nga nagabanda ang duwa kag nagabaligya sa droga sa Kangay, Manila nga nagabanda. Gina-verify pa karon sa pulis kung di nagakuha sa supply ang mga arestado. Informan kita nga nagapanugid nga may naga-engage sa illegal activity diya sa Juntado, 2nd Street, no? Kag gina-verify naton ini kag na-monitor naton sila nga sila ni nga mga individual grupo sang banda nga sa aside sa nagabanda nagadusuman sila sa nga illegal nga droga. Ginpaputsag naman ni Police Captain Inot mga kakipag makutob sa nagabanda. Rikawan gid ang paggamit sa droga nga inyo ginakabig nga papadura sa inyo kapoy. Sining pa ni Captain Inot nga kung miyara ka mo sa talento kalungan nyo gid kag hindi na pagintrahan sang illegal nga droga. Balita nagikan sa distrito sa Molo, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.